Angkas patay rider pilason sang nakadanlog ang ilang motorsiklo sa Bacolod City. Samtang sa Bago City, 5 pilason sa nahulog ang truck sa kanal. Si Aileen Pedreso nakatutok. Ginbawian sa kabuhi ang 38 anyos nga back rider nga si alias Rhea, samtang pilaso naman ang rider nga si alias France. Ini matapos na danlog ang ilang ginasakyan nga motorsiklo sa dalan sakop sa barangay Pahanukoy sa Bacolod City. Suno sa kapulisan, madanlog ang dalan rason nga nadanlog ang motorsiklo. Wala sang helmet ang angkas rason nga nakaagom ini sang patal nga pila sa ulo sang nakatupa sa simento. Sa assessment sang doktor nga yung biktima, kalampos niya ang ulo kay susang naga-change sa direksyon sa may inner lane sang dalan from S to West, nakadownload niya ang driver. Tatlo ang pilason sa aksidente nga nahulog sa kanal ang isa ka truck sa bahin sang barangay Kalumangan, Bago City. Suno sa kapulisan, lakip sa napilasa namong driver sang truck. Tatlo ka mga pahinante sini kang nakabisikleta nga lalaki sang natabunan sang humay nga karga sang truck. Estable naman ang kondisyon sa mga napilasan. Kung sa south direction mo kay alin sa may talok na quality ang humay no kay ipagaling italong to na loss control no. Makita sa sini nga CCTV video nga nagpapanaog sa pasahero ang isa ka tricycle. Nag-U-turn kag nagpundo. Matiun-tiun, ginsalakay ini sa isa ka pick-up. Nawigit ang driver apang naghingagaw dalagan sa sidecar kay nakasakay ang duha ka tuig nga po nga babayi. Natabo ang aksidente sa barangay Libot, Kalidog, pasado la sa iskina sang aga. Suno sa kapulisan, padulong sa poblasyon ang pick-up nga ginamaneho ni alias Ed 60 anyos nga ginpahayag nga gulpi lang naglain ang pamatyag. Nadulaan ni isang kontrol sa manibela kag nagsaylo ang salakyan sa pihak na lane. Ang tricycle driver ang ginkilala kay alias Luciano, 54 anyos, nga nakaagom sa minor nga mga pilas. Gindalaman sa ospital si alias Ed, kag nagapabilin pa nga confined. Pagpunggo ni sir sa tricycle, nag-diretso pagit ang sarakyan sa punta. May isa pagit ka nagapark nga tindig nga motor. Aileen Pedraso, 1 Western Visayas.